liwat nga naging sentro sang panawagan ni Pope Leo XIV ang mga lider nga nagaumpisa sang giyera. Kadungan nina sang iya nga prayer vigil for peace sa St. Peter's Basilica sa Vatican. Suno sa Santo Papa tion na para sa kalinong. Pungkuan ini sa lamesa sang dialogo agod istoryahan ang paghidait kag hindi ang pagpakigaway. Nagapelar man ang Pope nga tapuso na ang idolatry kag ang kasakon sa kwarta kagahom. Nandugan man ang Santo Papa nga ang simbahan ang paragid sa kalinong kag katawhay. Nagpanawagan man ini sa binilyon ka mga tao sa kalibutan nga magpangabuhi sang malinong kag magpati liwat sa gahom sang gugma, pagaganhagan kag maayo nga sahi sang politika. Tutto il mondo è auspicabile che ogni comunità diventi una casa della pace. Throughout the world, it is to be hoped that every community become a house of peace, where one learns how to diffuse hostility through dialogue, where justice is practiced and forgiveness is cherished. Oggi, più che mai, infatti, occorre mostrare che la pace non è un'utopia. Now, more than ever, we must show that peace is not a utopia. Siamo una sola famiglia che piange, che spera e che si rialza. Mai più la guerra, avventura senza ritorno. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza. Brothers and sisters of every language, people and nation, we are one family that weeps, hopes, and rises again. No more war, a journey with no return. No more war, a vicious cycle of grief and violence. Dear brothers, peace be with you all. Si Pope Leo XIV sa iya pagpanguna sa prayer vigil for peace sa St. Peter's Basilica sa Vatican.